Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Mayong gabi Bacolod, mayong gabi bilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules kita, Abril 7. Welcome sa atong diri nga pagpangalagad sa Action Firing Line. Of course, sa ngalan ni Action Brian Morden, kag Action Art Tayhupon, ang inyo diralagad temporaryo. Action Boy Duran, magapalagad kita sa inyo tub-tub-tak na alas 9 sa pagdulong sa inyo sang mga informasyon nga nagakahanabo diri sa siyudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa aton sini nga pungsod kag sa bilog nga kalibutan, no? Masubong adlaw, masubo-subo. Medyo madamo sang mga insidente nga daw kung ang aton ako amigo pala niya daw ka-depress man tani sa kakatabo subong ka panahon man. Karon nga adlaw ang pinakadako nga balita nga naglunta diri sa siyudad sa Bacolod ining pagpatay sa 4 ka miyembro sang isa ka pamilya diri sa may barangay Tangub, siyudad sang Bacolod, no? 4 gid nga mga miyembro sang pamilya ang ginpanglampusan, napatay, kag 3 pa ya kadlaw halos, sunod sa report, 3 pa kadlaw kag nasapwan ang bangkay sang sining 4 ka mga biktima sang sining multiple murder diri sa siyudad sang Bacolod. Timayara naman nga person of interest ang aton nga kapulisan, but mind you, ginatawag pa lang ini nga person of interest. Wala pa sang kasiguraduhan kung bala ining ginagda, ginimbitar sa aton kapulisan para sa investigasyon. Amo na ang suspetsado, person of interest pa lang ini siya, no? Nga karon ara na sa mga kamot sang makatapo sang Police Station 8, which has the jurisdiction sang natabuan sang sining insidente, no? Considering nga barangay Tangub nga lugar ang natabuan. So dugay-dugay i-plaster nato ninyo sa inyo mga kaaksyon ang nagkalanabo since nga nasapwan ining 4 ka mga bangkay sa isa ka puluyan dira sa may Gardenville Subdivision sa Barangay Tangub. Ano pa? Siyudad sa Bacolod, naka-record sang 50 ka kaso sang COVID-19. Karon nga adlaw, ti mas puwerte, no? 50 nagasaka. Amo ning pinakamataas naton, I think, since pila ka bulan na nakaligad. Amo ning aton nga pinakataas nga na-record diri sa siyudad sa Bacolod ining 50 ka kaso. Siyudad sang Kamankalan, may 25 man nga nag-positive dito sa amo nga siyudad. Kag sa sining 25 ni guro do mga 16, 17 ang naghalin sa Bulangan. Buwari ang mga sitwasyon. Amo na ning sitwasyon subong nga gina emphasize gid sa aton nga mga health authorities, sa aton nga mga otoridad, ang health protocols, basic health protocol, social distancing, wearing of face mask, wearing of face shield, pagpanghugas sang kamot. Pero ariho, Bulangan yahalin ang kadamuan sang nag-positive dira sa may siyudad sang Kabankalan. Butsilingon damo pagidya mga tao sa gihapon. Ang daw wala ya nagpati, wala nag-observe sang proper health protocol. Ining simple nga proper health protocols nga gidapatuman sa aton sini nga mga otoridad. So much so nga ara kamuyas Bulangan
Di ka ka naman sa bulangan, pag singgitan ay way kalo, G-city, kundi nga gabuga ka sang laway mo da, bukas ang baba mo da. Di araw, halin sa bulangan kalabanan iya nga nag-positibo, dira sa may siyudad sang Kabankalan. Nano pa, ang siyudad sang Bago, siguro buwas sa ma-check ta ini, nag-order ang mayor dira sang work from home. So good buwas nga adlaw, Abril 8, tubtub sa Abril 9, of course, sa Biyernes nga adlaw, kag magabalik sila iya sa Abril 12. So this reports amo ni mga ka-aksyon nagasiling naton bala nga nagapakita nga hindi naton paglahulagan ining COVID-19. Hindi kita magpawala. May nabasa ako ganit diri sa pila ka mga post sa Facebook ko, ibang kilala ko pa iya. Nga hasta subong iya way pagapati iya sang COVID. Nga hasta subong iya nga sa pinsar nila nga ginapangwartahan. Kung ginapangwartahan man, lain naman iyang kaso. Kung ginapangwartahan man, the fact remains that COVID-19 is here for us nga ginaaway naton. Ara nga pabilin ang kamaturan nga ara ang COVID-19 sa aton nga palibot. Muna kabangdanan nga dapat kita gyapon maghalong tumano naton ining mga health protocol kag likawan naton nga matapikan kita sang COVID. Kay man subong siniho na obserbahan naton way pasang definite nga resulta sa ginahambal sang iban nga basilay na nga variant kay nga kadasigid mang laton because ining bago nga mga variant ining pareho sang UK variant kag South African variant dasig kuno namang laton mo, that is why kadasig may sang spike, kadasig sang saka sang kaso sang COVID-19 sa aton sini nga pungsod Pilipinas. Isa pagid sang nakapaalarma subong may ginatan-aw kuno subong ya, may gina-investigar nga isa pagid ka variant ini ginatawag nila nga Indonesian variant. Of course dito naman niya sa Indonesia nga wala pa man kuno gina-investigar pa ini sang aton sini nga Department of Health nga may ara nga variant nga ginatawag Indonesian variant. Kag ini Indonesian variant kuno mga ka-aksyon, although nga wala pa sang definite nga investigation nga napatigayon, pero may mga report nga nabaton nga ining Indonesian variant ang hindi punggan, hindi maaway sang bakuna nga available sa karon. But silingon kung nakapabakuna ka, kompleto ka na sa bakuna, ining Indonesian variant, hindi ko kasarang ang bakuna sini, amo na ang report, no? Pero that is still under investigation sa aton sini nga health authorities, especially ang Philippine Genome Center naton bala, no? So kakululbaan, so halong kita. Kuan lang kung natin ang aton sini nga gobyerno bala, nagasiling under investigation, nag-investigar na mo na. Permi lang kamo, sigihan nyo lang investigar. Ang inapangita naton dire, ano ang mga aksyon naton hindi na di makasulod. Because like this UK variant, ining South African variant, ining Brazilian variant, nga way ni mapunggan magsulod dire sa pungsod Pilipinas. Para nga deal naton tanibla ning original nga COVID-19. Way mapunggan ang ibang nga variant sa pagsulod dire. May kakulang bala sa aton sini gobyerno in the response to protect the people of the Philippines against sang sining mga variant sang COVID-19. No, muna nga aton nga ginasiling bala nga ang aton nga away sa COVID-19 dapat ani mga eksperto ang ari dire, no? Ang nagapanguna sa pag-away sini. Di galing kay kita nyo naman sa away naton sa COVID-19 ang nagapanguna dira iya mga military men, mga militar iya nagapanguna dira. Amo ni sila yung nagapanguna kay gurong tungod nga away mo. Away na lang yung tawag nga may away sang COVID-19 sa away lang sila yati ang aton makatapos yung militar tayo ni sa away tani mo. Di prong ginaaway naton diyaw virus, hindi niya gira, no? So amo nang isa ka problema nga nakita sa iba natong kauturan because our fight against COVID-19 is being led by military men nga ti gira ang nabalaan, away iya sa tiniruhay ang nabalaan, abi gira yang nabalaan. Health concern ini, health problem nga dapat ani mga health experts ang nagapangunas ni tayo ining mga pagsulod sang mga variant diri sa Pilipinas nga away ni mapunggan kay nabalaan naman nimo sang nagaginuha ini nga mga variant dito sa iban nga pungsod nabalaan nga may mga bag-o nga variant nga away mapunggan. Ano ang kakulangan sa aton sini nga gobyerno? But with that, as may mga ka-aksyon,
pila ina sang nagahatag subong sang pagka-depress aton nga mga kauturan. No? Gabatjag na bla depression ang aton kauturan because nga daw failure ang aton sining nga pag-away sa sining COVID-19. Amo na nga aton nga mga ka-action dira bla nga wala pagyapon nagapati sa sining COVID is real. Ang siling ba naton nga ara na iyang COVID. Minano tapang pakalain, minano tapang mga nano tapang abilidad. Kay ning naghambal bala nga wala sang COVID, hindi man gani mga health expert. Ha? Way man gani sang ti ako basta ako ti diri lang ko mapati sa mga health experts, no? Anong ginahambal sa aton nga mga health experts. Kaya amo ni silang nakabalugid. Ti papatihon mo ko iya sa kuan man balapatihon mo ko iya sa kung sinulon da iya nga maghambal nga way sang COVID. Ha? The COVID is real para sa akon. Amo na nga halong kita pabilin gyapon ang paghalong. But mga ka-aksyon talakayon nato na kung may time kita karon sa aton diri nga pagpangalagad sa aksyon firing line. Meantime, sa mga kauturan bala naton nga bilong adlaw sako man, ang ining balita sang apat ka mga ginpamatay, miyembro sang isa lang ka pamilya, apat ang ginpatay, isa ka 69 years old, isa ka 59 years old, isa ka 30 years old, kag isa ka 5 or 6 years old nga minor. Apat sila tanan ang nasapwan nga patay sa isa ka puluyan dira sa may Gardenville Subdivision diri sa siyudad sang Bacolod, sa barangay Tangob, siyudad sang Bacolod. Ang kapulisan naton tinguha man kag karon mayara nga person of interest nga yara sa ila nga mga kamot, but as of this moment wala pa sang pag-ako, wala pa sang admission sa aton sini sa ining person of interest nga ara subong sa kamot sa aton sini nga kapulisan. Padayon pa ang investigasyon sa aton sining nga kapulisan. Ang Aksyon Radio mga ka-aksyon, wala man naguntat sa pagtutok sa sining balita, kag gina-follow up, ginabantayan ang development sini until madulong naton sa inyo. Ang ginatawag naton bla resolution of the case, kung ano ang dangatan sining nga kaso sang sining pagpatay sang apat ka miyembro sang pamilya diri sa may siyudad sang Bacolod. So sa sining nga bahin mga ka-aksyon, i-check naton si Aksyon Eden Amoso nga halin kay na sa kagas ta subong ari nagatutok sa sining report sang sining ibang ginatawag massacre. Ang pulis nitawag sining multiple murder sa sining apat ka miyembro sang pamilya. We have on the line Aksyon Eden Amoso. Aksyon Eden, mayong gabi. Aksyon boy do na maguhan ko ba. Namaguhan ka? Discuss lang ka duwa. Ay na. Adjust lang gamay. Pero ti Aksyon boy sa pagtutok sa aton sining mga kapulisan, may isa na ka-person of interest nga ara na sabong sa Custodias and Police Station number 8. Amoy ni sa si Christian Tulot, Action Boy alias Don. Kag may isa pa sila nga ginatanaw nga person of interest man. Pero going back, Action Boy. Sige, balikan tanay para kay Iban, way man niya naka-monitor lang kay ina mo, no? Basi subong pa lang ka pamati, parang balaan nila bala ang background sini nga kaso. Yes, correct, Action Boy. Kaya actually kaina sang udto ta gini Action Boy no nakuha ang ining balita. Pero initially ang exact address sang natabuan sang insidente ining multiple murder Action Boy dito sa Acacia Street, Gardenville Subdivision, Barangay Tangob. Kaina Action Boy una-una gini para sa mga nagapamangkot bala ang nakadiscover gid sang apat ni kabangkay among himata man sang mga biktima Action Boy bangod nga ginpalihog sila sang bana sang tagiyas ng balay nga i-check kay tatlo niya kaadlaw nga hindi makontak. So Din ang bana Action na Idenao. Ang bana Action Boy sang tagiyas ng balay Seaman pero inter-island lang. Seaman. Oo, Seaman. Pero wala diri subong ato sa biyahe ato sa barko. Correct, Action Boy. Okay. Ato sa barko. Pangalanan to Action Boy para mas maintindihan no ang mga biktima amo ini si Jocelyn Espinosa Nombre amo gini siya Action Boy ang tag-iya sang balay. Upod niya sa dira nga balay among utod niya nga si Remedios Gemma Espinosa. Ang bata ni Remedios nga si Michael Espinosa. Kag ang bata naman niya ni Michael nga 5 years old nga bata nga babaye gining si Precious Espinosa Action Boy. Dira na sila tanan, isa na sila kabalay. Kag sa mga nagpamangkot
si Remedios nga utod ni Jocelyn, single mom ini siya. That's why nga Espinosa gindala ni Remedios kay ni Michael man. Kag ang asawa yan ni Michael nga Iloy sang 5 years old ato sa Saudi nagaobra man action boy Ohoy. bilang OFW. Subo ba, ho? That's why nga apat lang ginada sila. Tapos Sa- ini sila ni Jocelyn niya, wala ni sila isang bata. Wala. Si Jocelyn kag si Junel. Junel. Membre. Wala ang sila pangalan bata. sang Siman. Mhm. Amo na action boy ang victims naton. So, pagka to action boy kay ina ko no, mga alas 10 sang pakaisa sining mga biktima sang himata sang biktima I mean action boy. At natingala sila nga pag-abot nila sa lugar, grabe ni ang baho. Nga as in bad odor gid bala ko mag-action boy. Nag-open na yaabi ang gate pero wala man dugal inapta ang gamit. Amo That's ni why si Juan, si Jonah de los Santos. correct, action boy. Aha. Si Jonah de los Santos, amo Okay. na siya. Kagati ang hambal kaina, action boy, pagsulod sang ining mga himata, nakibot na lang sila nga patay na ang apat sa mga na maghimata, ang magpamilya nga nag-iistar sa amo ng balay. Ang plastada, action boy, ang bata nakita sa sofa, si Jocelyn, kag si Michael, ara na sa guwaan ni action boy sang balay, sa gining si Remedios, ara sa kubo. Kaya wala labot sang konkreto nila nga balay, sa gwa action boy may ara pagid sang kwan, bahay kubo. Kakakita ang lawas ni Remedios, nga Iloy ni Michael. Pero action boy, tiyo naghambal ang aton sininga kapulisan, nga daw wala gid man dayon nagpalagyo ang suspect or suspects, bangod niya tinatabunan niya pa sang mga tela kag karton ang lawas ng Day Michael kay given nga ara sa gwa action boy mo. Kay kung may makalabay nga tupad balay, makita gyud dayon nga may patay dira sa sulod sang ila sini nga ugsaran. Kay ang although dako action boy mo ang ila sini nga sense ang ila sini nga lugar, ang half sang pudal konkreto, ang half action boy wire. Ikitaon lang gid kung may makalabay. That's why nga tiyo siguro nagitabunan niya ang sang mga tela kag karton ang ining duha ka bangkay kay ang isa nga atos kubo hindi man niya kitaon kay ang isa ang bata ara man sa sulod balay sa sofa. Kag ti action boy balanon gid nga do wala sobra hilabtanay ang dito nga area bangod niya sa hindi sila corner lot do tunga-tunga sila action boy nung balay na pero piyak kag piyak wala sang tupad balay. Itsakto na action iden nga ining balay ni ara na sa likod sang Toyota dira sa may Tangob. Correct, action boy dira gid. Likod mismo Pero- gid ah. Pero dira kaya masulod sa Gardenville gid ya mismo. Okay, so pag sulod mo rin sa Gardenville, maliko ka pa tuo, ara na sa ulunan. Oo, first Okay. bangga sa tuo action boy. Okay. Ara yun na yun. Kag ti given action boy nga ti do medyo elite ang lugar kag ti kumbaga sa mga amo na mga subdivision do wala hilab tanay. Given pagit ka konkreto patong iban nga mga tupad kung magsingitan sila guro action boy or may ano nga commotion wala lang man sang hilab tanay, wala lang man sang may makabate. Kaya ti given gani nga wala pa yung sang witness action boy sa lugar nga isa man sa kabudlayan sang aton sining kapulisan sa pagsolbar man sang sininga kaso. But sa cooperation action boy sang pamilya nga nagpadulong dito kay ni Baloan ta based man sa pag-interview sa pamilya pulo ni sila gali action boy ka mag-ulotod nanday Jocelyn Remedios kag ang iban pa action boy. Tag ining si Christian action boy ining si alias Don nga ginatudlo person of interest sa pagpatay 2 years ago nagpakilala ni siya gali action boy nga bata siya sang isa sa utod sang sining mga biktima. Daw nabutang sa hinablos abi ni Jocelyn kag ni Remedios Jema. Correct, Ay, action oo, boy. okay. Oo. Kaya pero naghambal ang si Ma'am Jonah Kaina Espinosa nga nagapa-interview gid, nagaka-cooperate man sa media with regard sa mga details. Naghambal siya nga ang istorya ni Don, kag ang istorya sa iya magulang nga nagpa-adapt sa kay Don nagasanpo man. That's why nga wala na sila nag-question kay Don. Wala na sila bala nagpa-DNA test pa kung ano nga sitwasyon. Ginbato nila. Pagti ang ining abroad detection boy mo ang ginakilala nga mama ni alias Don nga utod sa mga biktima abroad ni. Pero ang gwa dere daw gin-adapt ng ining si Don sang isa sa mga utod sang ining ni Jocelyn kag ni Jonah.
ginkop-kop, gindogira mo na action boy. Oo, ginbaton siya dira. Kaya tinagabulig-bulig siya gani sa dira sa balay. Pero wala man siya permanente kung action boy, bala nga nagatiner dira. Bangod kung may mga rakit-rakit man siya sagwa. Pero dira siya nag-star sa sinangabalay. Yes, action boy. Kaya Okay. suno sa pamilya, may kwarto na da siya nga iya. Ah, okay. Kag tiya mo tong hambal niya nga sila ni Michael ang valido survey pa kaisa niya. Nagapudupod man action boy kag nagawlo steroya dira. Pilang edad si ni Kuan, ni Don? More or less action boy mga 30s. Ah, kay edad man ni Michael. Oh, yes, edad ni Michael action boy. Okay. Oo, that's why nga mo inat. Kag kay action boy actually na trace up ini siya si alias Don. Bakod gani isa una dira siya nag-star sa balay kag isang natabo ang krimen. Wala na siya action boy no. Nadula siya. Oo, nadula siya. Pag may mga action boy, ang ining si alias Don, sa iban bala nga pamilya nga manghimata nga mo na nagapanugid, kung ano mga nagakatabo di bala action boy. Pero gina-verify pa to kung may ginambal siya nga may kainit sa kaisita niya, o kung sa mga pakaisa niya action boy. At tiya mo to kaina nga may nakapanugid, actually isa ka private person nga nagapamati man action boy no sa mga balita kag ginhambalan nga ining si alias Don ara nagaubra karon may trabaho sa Don Salvador Benedicto. Okay. That's why nga Anong obra niya? Anong obra niya? nagapaminta action boy. Paminta. Sang sakyan? balay. Balay. Oo. That's why nga nag-coordinate man ang aton sining Police Station 8 headed by Major Jory Puerto dito sa PSB Police Action Boy para ma-locate siya. Kaya maimbitahan na magpadulong dire sa Police Station number 8. So hambali Sir Puerto kay na wala man resistance sa iyang part, gindala ni man gani nga gamit, nag-upod siya padulong dire sa Police Station number 8. Tiya mo to action boy hambal niya nang wala man siya kung nagpalagyo, wala man siya nagpanago. That's why nga nag-upod siya to clear his name. Kasi from the very beginning, siya gidya ang ginatudlo sang pamilya action boy, sang mga utod, kag sang mga kahinablusan, sang sining mga biktima. Because ang pagpatay sining apat, daw wala sang ginatawag naton bla forcible entry. Daw ay isang may nagsulod sa ila, daw ay isang puwersa nga pagsulod sa ila. So, ang ila nga pagduda nga taga-dra mismo sa sulod, kiti daw ay forcible entry mo. Correct action boy. Actually, the least na siya subong ang robbery nga ginatanaw sa aton sining kapulisan. Una-una, ang hatred gid action boy. Kaya actually, sa crime scene gali no, wala sang may na-recover nga mga pointed object o kon mga bala sang armas luthang dito dito sa area, kundi ang nakita lang to action boy in plain view, may pilas lang gid sa ulo ang tanan nga biktima nga daw pagtan-aw mo dugin lampusan. Okay. Oo, pero wala sang any material or hard object nga na-recover na may dugo nga pwede to action boy malink sa ginahambal in plain view nga ginlampusan sa ulo. We understand ang process gid i-undergo pa ni autopsy ang aton sini nga mga victims bangod kabudlay pagid mag-identify pagid action boy kung ano pagid mga pila sa lawas o kung may mga bruises pagid sila kung ang sitwasyon kay in a state of decomposition na ang lawas sa mga biktima given nga 2 to 3 days na natabo ang ining insidente action boy. Kag wala man sang patimaan abing daw ginkawatan ang balay? Wala man connection boy kay ang actually pag kita mo da sa pictures, wala man niya nalakta ang balay, wala man niya do ang mga gamit, ang mga gamit ara pa man mga ang mga gamit television. intact yapon. Okay. Ara yapon action boy based man to sa pag-identify sang pamilya kay nagsulod man to sila kay ina. Now going back action boy diri sa kay Christian Tulot ni ginusisa kay ina actually sa live ta nga ako nung sigid pamangkot ang about sa pagka-aksidente niya. Kay ang motor gali action boy nga ginsakyan niya going sa DSB. Amo ning motor nga ginapangita sa mga himata nga do ara iya bal action boy sang tagbalay diri sa crime scene. Amo na tiya mo to hambal niya nga
gamit i-verify pa action boy sang kapulisan kung amo man ito siyang motor nga ginapangita sang pamilya nga gingamit niya going sa DSB. Okay. Usisa pag action boy ang mga pilas niya sa lawas bangod nga ti ang aton nga kapulisan ti kita mismo nakita ta man ni naked eye action boy do gina-claim niya nga ang mga pilas ito through aksidente do sa personal election niya boy intra ko lang ako personally pagtanaw ko kaya ako to nakakita hindi mag siya action boy gas balasang aksidente no pero we leave it sa aton sini nga mga experts pero may ara siya pilas action boy sa chan may ara siya pilas sa likod. What do you mean mag siling kapilas? Ano nga klase ng pilas? Bagras? Do bagras, do kamras, Do kamras, oo. Nan, amo na. Pero ang iya nga explanation, ang iya gina-claim, nga nadanlog ang iya motor, kag na, ang motor action boy, ang rason sa mga kabagrasan, kag kapilasan niya kuno action boy. So, ang motor way pa makita hasta sumunganay? Ang motor, ginbilin to sa DSD action boy. Okay. Kahit tigin sakay siya kaina sa private car sa aton sini nga kapulisan. Dati under paano man to ipa-forensic man to nila action boy para Mabalan. matanaw kag mausisa. Gid. Kung aksidente, makagi-aksidente, mabala mo muna sa motor kung alang kung natumba motor, may ba ara gina iya nga gas-gas ang motor? Correct action boy. Kaya gina-claim niya Friday or Bernes Santo to siya na aksidente. Okay. Oo. Di pag-abot niya kay action boy sa police station, syempre, ara man ang pamilya, kag pag-abot niya action boy, ginusisa, kagintamangkot siya personally, do gintagaan, pabal action boy chance, nga siya mismo mag-ako, kung may ara, man siya kinanlan akoon, kung ano ang nabalaan niya, angot man sa insidente nga nagluntad. Dareka, pagpadon sa, saan o siya nagpadon sa Rodor Benedicto? Based sa iya allegation action boy, actually may consistency kaina sa iyang statement. Tambal niya, 5 a.m. sang Sunday, nagpa-DSB siya. Okay. Pamod nga, mo tong may racket siya gani action boy. Pero sa sige ka ulo istorya, kag pamangkot, nagambal siya nga udto naman siya kuno, nagpa-DSB. Sang Domingo? Ang Domingo man Japon. That's why nga ginasigi siya bala action boy usisa kag pamangkot sang pamilya man kay wala nagasinanto ang iya sini nga mga statement. May claim pa kaina ang isa ka utod sa mga biktima nga may nakakita puno sa iya nga nagadagundag nagadali nga magwa sa balay sang sini mga biktima action boy. Mga ano oras na siya nakita? Wala na hambal action boy kon oras basta aga ko no. Sang Domingo man gyapon. Okay. Nag-stick sila action boy sa Domingo nga adlaw. Kaya amo to ang hambal ni action boy nga actually then we should remember nga I don't know sa magwa man ng autopsy pero ang pahayag nga ang ining mga bangkay nga nakita daw 3 na kaadlaw abi nga napatay, di ba? Correct. So if Yes, you count correct. it kung isipon nimo Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, 3 gid na mo gid sa Yes, to? oo. Na amo gid action boy nga adlaw. Kag ti ang hambal niya nga ang hambal niya balang nga nagpanaog siya kay tinabalaan niya nga ang natabo sa sining mga biktima sa iya katiyaan bangod nga gintawgan siya sang isa nila katiya nga ato sa abroad kay ginhambalan nga nagid kuno ang nagpatay sa sining mga biktima. Si ambal niya wala man siya nagapanago. That's why nga nag-upod siya sa kapulisan para i-clear ang pangalan. But nagambal gid action boy kay ina ang pamilya kag nagapati gid sila nga may capacity si Don nga magpatay sa mga biktima provide given pag action boy nga kaina kay isa-isa itong mga gamit action boy mo. Pagdala niya, ginisa-isa ang mga gamit, ginpagwa, kag siya mismo nagaukay sa gamit ni action boy mo. May isa ka small heat shield nga transparent plastic sa siya, wala unod, nga ginhambal, dito yung ginhambal action boy nga nagagamit siya sa illegal nga droga. Ginakot niya mismo. Okay. Oo, nga nagagamit siya sa illegal nga droga. Ang last niya nga gamit, Webes action boy, Webes Santo. Suno sa iya pahayag. Sa sige ka usisa sa iya bag action boy kag siya mismo ha nagaukay in front of the media kag sang kapulisan. May isa ka pouch nga nakita action boy kag pagbukas didto nakita may 4 o 5 to action boy ka plastic sachet nga may ara sang suspected shabu.
gid po action boy. And right there and then syempre SOP man sang kag-process sa aton sini kapulisan gin inventory kag medyo do na lose sight action boy sa kaso sang pagpatay sa biktima kay ginuna to inventory illegal drugs. Kag didto pagid na nakakuha basihan pagid action boy ang pamilya nga may capacity siyang maghimo sang nasambit nga krimen bangod gani impluwensyado siya sang illegal nga droga. Pero sunod sa i-action boy, hindi niya ginakuno mahimo. Kaya gani, although nga nagalalisay na sila, sang iya tiya, nga tag-iya sang bal. Wala si action boy nagabato. Sunod sa iya. Galalis lang siya, be. O sa gabato po, galalis lang siya. Wala siya physical action boy, touch or sakit dira sa iya nga mga katiyaan. Kag nagambal sa action boy, gani nga kabalo man na, si Michael, ang iya pa kaysa nga nag-i-star sa balay nga isa sa napatay, na nagagamit siya sa illegal nga droga. Bangod, upod man sila, base sa iya, upod man sila suyop, action boy. Sa tira mismo sa balay. Sa iya nga katiyaan. Kag, isa pagid action boy sa catch attention bala sa mga kauturan mo sa biktima. Sa ginpangalanan niya, ining si Joel Espinosa, action boy. Ginpangalanan niya sang aton sining person of interest nga si Don nga utod man sang mga biktima action boy nga nagapati siya nga amo to ya ang may kapasidad nga magpatay sa mag-utod sa kay Michael kag sa bata ni Michael action boy bangod mga previously kuno may mga pag-inaway ni mga mag-utod kag nakita niya nga ginakuga kuno ni Joel ang iya sini nga mga kauturan action boy mag-inaway sila. Now, ining si Joel action boy, siya lang ni kunuya isa man, wala man siyang asawa, kag naga-star dira man mismo sa Gardenville kag nagakadto-kadto man dira sa balay sang mga biktima. Pero tinagambal ya ang mga utod niya bala na sa mga biktima nga hindi na mahimo sang ila sini utod sa ila kaugalingon man nga utod action boy. Pero at the same time ang claim naman niya ni Don may capacity gid ya si Joel ang utod nga magpatay man sa iya utod. So si Joel Espinosa isa na ni karon ka person of interest naman. Wala siya gintag as person of interest sa aton sini kapulisan action boy. Okay. Oo. Pero kay iya claim ni Don. Pero may isa pagid ka person of interest actually kapulisan wala pa nila gingalanan action boy as to para hindi mahamper man ang ila sini nga investigation. Hulaton na naton kung sino pa ng isa ka person of interest nga i-invite man sang aton sini nga kapulisan. Okay. So, actually din namuno mo kay na nga ining si Kwan, ining si Don daw sa iban nga tao bido nag-istorya man sa sang party dira sa pamilya, di ba? Daw baga istorya sa may mga ginamay istorya sa mga kalain sa buot. Wala man action boy, ginpakita ang mga chat to abi sa iya sini nga mga cousin. Wala man sang siling gid action boy bala nga dumay dumot gid o kon etc. Pero ti do well known na black action boy nga ti syempre nga do may mga paglalis do amo na black action boy do normal kuno bala nga sa isa ka pamilya do amo na kuno action boy may mga paglalis etc. Pero ti suno siya wala gid siya na nakapatupa abi sa iya mga katiyaan o kung sa iya nga pakaisa action boy. That's why ambal niya nagapanginwala gid siya nga hindi niya na mahimo ang amo na nga krimen. Kada ano na sa gapauli man kay ti kundra sa star kada ano sa gapauli dayaman. Hindi man action boy, wala, hindi definite, hindi exact bala action boy nga pagpuli-puli or may schedule gid. Kung may ara siya kuno mga racket, hindi siya kapuli. Pero dira gid siya kuno action boy, naga-star bangod nga may kwarto na da siya gani nga iya. So, okay. So natabuan gid nga atong adlaw nga Domingo do may obra sa abi sa Don Salvador Benedicto nga mabenta. Yes, so pagkadto to sa mga pulis to, din siya na gindakop dito sa ginaobrahan niya. May ginaobra man siya? Actually, action boy, ining private person nga ginaubrahan, amo ni nag-coordinate pagid sa kapulisan. Okay. Kay tinabatian action boy mo through media nga ginapangita siya. That's why nga ginbuligan man nga magpakita kag mag-upod man sa aton sini nga kapulisan. So amo to kay na action boy gin-interrogate man siya sa family kag paghalin kay na sang media. We understand may ara man to thorough investigation pagid ang aton sini nga kapulisan kag buwas nga adlaw action boy
subject to siya for DNA. Kay ang soko naton nagkuha man sa mga DNA kag fingerprints sa crime scene. At the same time, buwas nga adlaw, subject niya siya for fingerprint action boy kag DNA testing kay para mahibaluan kung the same fingerprints ang mga nakita dito sa crime scene, action boy na nakuha sa crime scene kag ang iya ni alias Don. Pero tihambal kaina ni Sir Puerto, hindi lang ni isa action boy katawo, hindi lang ni isa ka suspect ang naghimo. Siguro kung action boy mga isa or duha sa mga suspects ang naghimo. So hindi isa lang ang naghimo sang krimen, ha? Yes, action Tungod boy. nga ti daw hindi mo man guro, I don't know kung ano ang ginbasihan ni Major Puerto sang iyang sang iyang pagtan-aw nga hindi lang isa ang naghimo sini kay todo apat ka bilogin patay mo do ka sun lapta-lapta pa nga lugar, no? Hindi ba lang yung duwa sa Gwa, ang isa to sa Payag, ang isa to sa Sulod Balay. Correct, action boy, kiti dugin guyod paniguro. Kag ti kung tanawon mo action boy may lalaki man mo. Ang duwa ni ka senior citizens early 60s pa man lang ni. Medyo may puwersa pa ti kung ginapatay dang isa, basing isa pwede pa makalampos o kung anong sitwasyon makabato pa action boy. Pero ti amo nang hambal sa aton sining kapulisan, more or less duha ang suspects sang sining insidente nga nagluntad action boy. Pero ti amo na ang lakat pa lang subong sang ila sining investigasyon, pero tinakita tagid nga wala ginuntatan sa aton sining kapulisan. Kaya nagapasalamat gid sila is koordinasyon kag kooperasyon action boy sang pamilya nga mapadasig ang solbar ang pagsolbar sang sining insidente action boy. Ining DNA testing ang ginatawag nato na nakapahambal sila ni Major Puerto kung ano kalawig kang magwa ang resulta sini. Wala sila action boy ka mention, no, or wala sila kahambal kung ano ni kalawig, pero given nga subject person of interest to siya, i-custody kag i-hold pag sa action boy kay wala labot dira mapriso gid sa action boy bangod to sa RA 9165 sa mga droga. So dra ma-hold siya anay sa kaso sa droga. Yes, action boy. Oo. So ang mag-DNA testing kani ang mga pila siya tuguro kag mga sa iya lawas to kuhaan to specimen. Buwas pa action boy. Buwas kuhaan nila. Buwas pa. Okay. Pero tikay na yan na secure na to ang DNA kag fingerprints nga nakuha action boy sa crime scene. Sino ganing nasapwan niya sa Payag? Si Michael? Hindi, si Remedios action boy. Ang mama ni Michael. Si Michael ya sa Sagwa. Upod sila ni Jocelyn sa Gwa. Kang bata ya nga ning 5 or 6 years old dito 5 years old. 5 years old dito sa sulod yan nakita. Sa sofa action boy. Ang pilas nila tanan puro ulo. Action boy? Ang pilas nila tanan puro ulo? Yes, puro ulo action boy. Sa base sa plain view kay ti wala na nila na usisa gidang bangkay kay ara sa state of decomposition kung makita mo da sa aton sining pictures action boy medyo bloated na gani ang mga lawas ang sining biktima action boy. Okay. Ang ining tatlo kadlaw nga silingan na ano na sila na kwan pa lang ini daw ulo estimate lang sa aton kapulisan wala pa sang kay ti maka-determine sini I medical legal. Yes, after autopsy the action boy ang definite gini nga pag-identify kung pila na gid ka days ni napatay ang resulta man sa patigayonon nga autopsy action boy. So atong motorya sa nga gingamit ni Don ikwaon man to sa kapulisan. Ato sa custody action boy sang DSB. Okay ara kay sa pulis na. Kaya patigayonan man to action boy sang investigasyon. Kaya kumbaga kung siya gid man naghimo sang krimen, pwede to siya matag as getaway vehicle kung action boy. Okay. Siguro isa man sa tanawon to kung ang motor na involved sa aksidente Correct, action Kung boy. insakto ang pahayag ni Don nga aksidente siya sa motor na munang mga bagras sa iyang lawas. Oo, kaya hambal ito kay ina sa likod. Sa may ano siya kuno mo, sa may alihis siya na aksidente. Sa Biyernes Santo. Okay. Sa Biyernes Santo. Oo. Amo to hambal ni action boy. Okay. So, subong sini, ining si Don, o ini si Christian Tulot, no? Tulot ang apelido. Tulot, yes, correct, action boy. Ara siya subong sa Police Station 8. Yes, under custody siya sa Police Station 8, action boy. Kag hindi siya makagwa because pasakaan siya sang kaso anay sa drugs nga nakita sa iya dira. Ginako iya nga iya to ang pouch nga mayunod sa mga ginapatian siya bu.
wala niya ginako action boy. Suno sa iya, hindi to iya kuno. Kay while traveling, di kuno action boy ha, based ni sa iya allegation, wala man siya nag-hold sang iya nga bag. Kag nakibot na lang siya nga may pouch nga amo to, nga may unod nga mga illegal drugs, pero hindi to kuno iya. Pero ginako niya nga nagagamit siya sang illegal nga droga kag iya tuyak kuno ang mga empty sachets. Ang wala na unod ya ginako ya. Ang may unod ya hindi kuno iya. Hindi kuno iya action boy. Ati iya man na iya pahayag. Iya na iya pahayag. Okay. Kag ti nagambal pa siya kan action boy nga nang may mga nadula pa siya kuno nga kwarta Muna? dito. May nadula sa nga kwarta? Sa iya may nga bag? nadula kuno sa iya nga bag. Pero kay na may bilin to siya nga ginisip tong may 2.6 siya nga nabilin sa iya nga body bag. Pero sa iya claim before siya gin travel dire gin pangayo may ginkuhaan pa siya kuno action boy 1,500. Hambal niya. Ginkwaan? Bali, Ginkwaan. ang bagya ginkwaan 1.5. Oo. Wow. Oo, iya na iya claim action boy. So, ginkwaan 1.5, ang 2.6 ginbilin. Oo, ang 2.6 ara siya body bag mo. Asa ba di bagya? Tapos may bag pagit siya nga lain. Tatlo iya bag action boy, duha ka backpack, may sako, pag ito sila ni unod to mga uga, kag may body bag siya. Oo, So, di ang 1.5 ginkwa sa iya bag. kuno. Ang kwarta gini kinalapta-lapta gali. Oo, lapta-lapta May action ato to boy. sa Kasi man backpack, sa may- drugs nga na-recover, lapta-lapta man. So ang 1.5 ato sa bag, ang 2.6 ari siya body bag, kinalapta-lapta gali ang kwarta ya. So niya ginkwa dan dula da 1.5 sa backpack. Oo, amo nang hambal niya. Okay. Sige. Amo na iya nga mga allegations action boy. Kag ti may baluan tagid ni kon base kay inaction boy mo nagakita taman bala sa ining kay Don nga nagakuluro gid siya sang pangindi gid action boy. Ay ti gina-interrogate siya sang family nga ikaw gid siya lang kon action boy balang may capacity nga makahimo sina given nga ti siya lang tong wala tapos amo nang sitwasyon may mga paglalis or kag siya lang action boy ang bag-ulang bala nakilala sa pamilya. Kay 2 years ago lang man siya nagpakilala nga bata siya sang ining hinablo siya sang sining mga biktima action boy. No. Ining utod bala nga ginakabig ni Don nga among Iloy niya. Nakapanawag man sa mga utod jada. Nakakontak. Action boy. Ining siling bala nga utod sang mga Espinosa nga among ginakilala nga Iloy ni Don. Nakapanawag man sa mga kauturan niya da. Kaina action boy actually nagasigi video call ang ila sining pamilya kay ti ang mama ni kuno ni Don abroad kuno action boy. Oo, ti kaina wala ka lang gid na pamangkot kon ara to sa ila sining video chat ang tanan nga kamag-ulotod kanigalap-talapta ni sila kuno action boy mang pulo kamag-ulotod sa mga biktima. Di amo lang tong through internet kaina, through video chat dito lang sila nag coordinate tanan action boy bangod sa natabo sa duha nila kakauturan. Okay. So, wait mabalaan ko nanong reaksyon to sang Iloy to, no? Nanong sang ginakilala nga Iloy ni Kwan ni Don. Yes, action boy. Pero sige lang kay cooperative man action boy mismo ang pamilya sa kapulisan kag ti kumiara sang mga new developments or new details action boy Sinong mga utod kay na action idan nga nagkadto dira iya sa Police Station 8? Sinong mga utod? Amo to si Ma'am Jonah action boy Espinosa. Amo ni Okay. siya ang magulang ni Remedios action boy. Magulang pagid siya. Oo. So mga 70s na saya. Mga hindi maging maglayong mga edad-edad nila action boy. Daw si Remedios nito 69 na, hindi ba? Tag So, sining mga 70s si na Jocelyn daw 63 bala mo. Si Jocelyn daw, sa report ni Sam Blatter daw 59 siya. Oo. Na do wala ni mga si Jocelyn election boy ang manghod ni Ma'am Jonah nga pa interview gigina nga ara didto. Amo na si Sa Jonah. crime scene mismo. Sinong ibang nga utod nga ara dira nga nagkadto? Ining nasiling la si Joel Espinosa waya kakadto? Wala ka kadto action boy. Okay. Ang isa sa ginatudlo. Kagang isa to kainang lalaki pag hindi lang utod si Sir Jose Espinosa. Nga amo man to siya naghambal nga hindi tuya mahimo sang ila utod nga patsyon ang duha pag nila ka mga kauturan action boy. Pero si Joel ni dira man na siya action boy nag-start to sa Gardenville ti posible buwas pag ni adlaw pakigangutan man siya sang aton sining kapulisan para sa
due process man action boy kag additional investigation pag Okay, so sige, basta muna nga ang ining person of interest. So sa ang ining isa pagid ka person of interest sa aton kapulisan na identify of course identified nila, pero saan nila niya imbitahon? Nagambal si Sir Puerto Action Boy nga gina ano pa nila no. Do ginalambot pa man Action Boy or do ginapangita pa siguro amo nang sitwasyon kay limited sila sa information sa another person of interest. Kaya para hindi ko Action Boy mahamper ang ila sining investigation. Okay, sige. Action Eden, salamat gid padayon nato ni mga action nga tutukan ining nga balita para nga malambot kita kundi nang malambot na konklusyon sa aton kapulisan angot sa sining kaso nga posible magalambot man sa kasulbaran sa sining kaso no? Yes, Action Boy. Kag ginatutukan man ninato na with the help man sa aton sining kapulisan very approachable man Action Boy si Sir Jory Puerto. Sige. Salamat kid Action Eden. Balita-halin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Mga ka-action, report na rin kay Action Eden Aboso sa sining nagluntad nga pagpatay sang 4 ka miyembro sang pamilya. Nga aton sining kapulisan may na kuha, may na-invitar nga person of interest, kag padayon pa ang investigation. So maabot na ni mga DNA testing, forensic examination, para nga ma-determine pagid ang mga angot-angot sa sining insidente nga nagluntad sa diri sa syudad sang Bacolod, no? Mo Easter Sunday, galing way ta ka hindi pa ta makakonclude gid nga Sunday gid abe, gin pamatay ang ining 4 ka miyembro sang pamilya, no? But Semana Santa gid no? Semana Santa gid. So we hope nga ini nga kaso would come to a conclusion nga matagaan sang kasulbaran, matagaan sang hustisya ang ining pagpatay sang 4 ka miyembro sang pamilya diri sa may Gardenville Subdivision sa Barangay Tangub, Bacolod City. Okay? So standby, magapadaan kita sa aton nga pagpangalagad. Maayong gabi lang anay kay Remar Halyasgo, no? Si GM Arada Action Oliver, kay Rose Cañete Luxin, liyo ko dako-dako bisan gamay-gamay kita nga akon nga font diri do hindi ko siya makita mayo, no? Rose Cañete Luxin, Michael John Season, maayong gabi dira sa imo siya Tuilis, Guillermo Clarito, Juliet Salanap Leonso, kay Christine Menyes Villalobos, maayong gabi man Embong Jocampo dira sa Barangay Maaw, maayong gabi Alex Montesa, Carmen Galagati Cantong, kaluoy man si ila tuod, from Marikina Melchorita Ferrer, Juliet sa Sigilionso, kay Montcuer Pau, luoy man ko bisan akong luoy kus bata, way gitoy nalungong niya, no? Gerald Diagono Estardo, watching from EB Magalona, sa kay Kesha Zamora, thank you very much sa 45 stars and send. Suzette Alunan, sa kay Eddie Laus, sa kay Dennis Nunez from Iloilo City, kay Mamads Balquinto, watching from Kuala Lumpur, Malaysia. Virgie Montilla, halong mandre sa imo. Minda Lialto, kag kay Lynette Guancia, ay classmate, batchmate, good evening dira sa imo sa Manila, halong dira classmate ha. Rosalina Arellano Espadero, yes, kasubo to nga report, depressing bla, no? Humawan Castro, Minda Lialto, kag kay Rodora Shoko, Gerance Barreta, Ida Salcedo, kay Sis Capestrano Piansay, Mark Joy Torre. Gani, amo nang problema na tuntun classmate way sa may kasunod sa health protocol. Beth Tumangan, Joan Benitua, thank you for the stars nga send. Rosalina Francisco, sa kay Virgie Olpinda, kag kay Maria Fe de la Cruz, Lito Dayap, Didane Jonah, Cheryl Mission, Isabel S. Blanca, sa akong ihada Carol Montoya dira sa Quezon City, halong madra ihada ha. Sa kay Elisa Iligan. Sige ang iban karon naman ha kay alang-alangit ko sa akong diri nga panahon. Mga ka-aksyon, magabalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa Action Firing Line pagkatapos lang sa importante naton nga mga pahibalo. Do not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna.
Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer
at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Action Firing Line. Action Radio Philippines Standard Time, 13 minutos na nakaligad sa takna nga las 8. Balik kita din mag-action sa aton nga pagpangalagad sa Action Firing Line. Upod gyapon siya alagad Action Boy Duran sa ngalan ni Action Brian Morden, kag Action Art Tayhupon of course, no? Mga ka-aksyon, masubo-subo nga balita ang gindulo naton sa inyo sa unang gabahin sa aton nga pagpalagad ining pagpatay sang 4 ka mga miyembro sang isa ka pamilya, no? Nga ang person of interest ara na karon sa kamot sang kapulisan, may isa pa gid nga gina-follow up ang aton sini kapulisan nga another person of interest. Kay sunod sa pagpahayag ni Major Jory Puerto sa Police Station 8 nga mahimo duha ka tawo ang naghimo sang sini nga krimen, no? So, tanawon naton ining mga development sa padayon nga paimbestigasyon sa aton kapulisan. Kay hindi man ipagbuyan sa aton kapulisan mo not until nga matagaan sang kasulbaran ang ining pagpatay sang 4 ka mga miyembro sang isa ka pamilya. Ari pag ito, mapasensya lang mga ka-aksyon nga ang aton idulong sa inyo nga mga balita, medyo ka-depressing lang nga mga balita, mga masubo nga mga balita. Kay ining kaso sang COVID-19 diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, nakita nga sa paglakad sa kinadlaw nagasaka ang kaso sang COVID-19 sa aton sini nga record sa probinsya kag siyudad sa Bacolod. In fact, ang siyudad sa Bacolod nakalambot naman kita 50 ka kaso. Nga na-record ang amuning pinakamataas sa sulod sang pila ka bulan nga nagligad ining 50 nga na-record sa siyudad sa Bacolod. Sa probinsya sang Negros Occidental, ariho Kabankalan pa lang, speaking of only the city of Kabankalan, may ara kita nga 25 ka kaso nga kalabanan diri naghalin iya sa Bulangan. Ay, amo ning masubo-subo, no? So i-check ana naton ang report gikan sa aton sining provincial capital angot sa mga update naton sa COVID cases diri sa probinsya. Provincial Capital Reports. Check naton si Action Marlon Hinovea. Action Marlon, please come in. Action boy, mayong gabi, amo din na sang rason action boy kun nga ang si Kabankalan City Mayor Pedro Zayco Jr. subong nga adlaw naging masako sa padulong sa nagkadain-lain nga mga kabaranggayan, partikular ang mga lugar nga ginapulian sang sining mga ginpaidalom sa swab testing tag sa lugar man nga ginaistaran sa mga nagpositibo sa COVID-19. Kay ang latest nga na-record sa City Health Office sang Kabankalan sa isa lamang action boy kapag pagwa sang resulta, 25 taran ang mga nagpositibo kag amuni for the first time sa mga tuig 2021 ang ginakabig pinakadako nga pagpagwa sang pinakadamo nga nagpositibo sa isa lang nga pagpagwa sang resulta sang swab test action boy dara sa may surat sang Kabankalan so mga 2021 isa nagligad nga bulan Pebrero sang Marso may aragid man gadugang active case o cases sa Kabankalan pero may ara isa, duha, tatlo mayara ganit time nga zero action boy iniya 25 ya ang active cases kag ang talalupang doon dire kay sa 25 14 taran action boy nag kadto ang iban nagpamulang gid sa Bulangan sa Ilog kag sa Bulangan man ang kalabanan sa Ilogid sa Barangay Andulawan pero may iban dire nga nagkadto man action boy sa Bulangan sakop pa sang syudad sang Kabankalan. Ang information nga nabaton sang provincial akon sang public information officer nga si Jake Gonzales
ang resulta sa ilang sinigin patigayon nga mas massive nga swab testing subong lamang nga adlaw. Amo ni Action Boy ang mga na-identify nga mga naka-close contact sang sining nag-positive. Ano kada mo ang swab test nga close contact? Intos 10 wawel. 179. 179 Action Boy kag bus madugangan pagid na. Pinagkalain-lain ini nga mga kabarangayan ang ginapulian sang mga nag-positive Action Boy. Sa 25 sa Rasilinte na 14 nagkadto sa Bulangan pero sabi ni sang COVID patient number 556. Nagtambong ini siya, nagpamulang ini siya sa Andulawan Ilog sa Marso 20. Umpisa alas 3 sang hapon, top alas 7 sang gabi. Ang sunod pagitiri, ang COVID patient number 568, amo man, nagtambong man sa cockpit gallery, dito naman niya sa may sitio Lupin, barangay Hilamunan, ting Hilamunan, sa Kopin Action Boy sang surat sang Kabangkalan. Marso 21 naman niya. Musilingon, duha ka mga bulangan, ang padulungan siling majority nga nag-COVID positive sa Kabangkalan. Ang isolation facility sa Kabangkalan kundi ang kadamuon agsubore mga siyam kabilog. So nga adlaw gin mando ni Mayor Pedro Zayco nga ang apat abrihan. O kay ginsaradan ni temporaryo ay magamit sa malawig at tinion bagod man sa pagdupay na sang kaso sa COVID-19 sa syudad mo. Kung kayo bumalik naman, ibumutsura pa ng kaso, ginpabrihan ang apat naman ka mga isolation facilities. Kamo ni Subong, ang ginatiniran sa mga nag-COVID positive Action Boy. Dara sa may barangay Pinaginpinan, no? Sa may, okay, gina-check ko di ang record ko kayo na. Sining apat ka mga abrihan Action Boy, no? Kay buwas madugang pagiding apat nga abrihan, mayara pagid iban nga daan nga kay ini ginapaabot ang sumboy ining resulta ni swab test ni ginapaabot ni ba si boss magwa ay sigita kay nasigay ba lang mo aparo ka sa resulta subong sang swab testing ining sintos tinten wa ni hambal ni Public Information Officer Jake Gonzales, sige pa ni Action Boy buwas kadlaw. Ang ilang sige pa ang way labot sang 179 may gina-contact trace pagid. Yes, Action Boy, way labot sang 179. Abo diyo sa mga kabarangayan ang quarantine nga amo ni subong kadamuon sang COVID-19 active case sa Kabangkalan. Sa 40 Action Boy pinagkatabo diri is residente sang barangay Hilamunan, Pulo, barangay Bantayan, 8, ang barangay 9, 4, Binikwil, 3. May tagduha ka mga nag-positive ang barangay 1, 3, 6, Oringaw, Talubengi. Tag-isa naman ang barangay 8, Inapoy, Linaw, kag barangay Tampalon. May-ari pa di Action Boy gani isa nga nag-positive. May taga-DPWH. Plano po na mo, isa sang katuan mo. Taga-DPWH, COVID positive number 564 ini siya, number 564. Kaya ang trabaho ni Action Boy, damo, ara sa permis sa field mo. Damo siya sanggin katuan. Kaya ang record Action Boy di ho sang Kabangkalan karbo damo be. Kita isa-isa di ho. Sama na, no, may ara sang estudyante man, may empleyado sang DPWH, may ara man sang office staff, kag subong adlaw, ginsaradan anay temporaryo ang City Agriculture's Office, kag ang City Accounting Office, ay may empleyado sila nga nag-positive man Action Boy sa COVID-19. Oh, grabe, no? Oh, grabe. Ining 179 ni Action Marlon, na-isolate na ni sila? Yes, ang na-isolate na sila Action Boy, dara iban sa healing facility sa barangay Tabugon, ang iban ara sa barangay Talubangi,
ang iban ari diri Action Boy sa healing facility sang provincial government, no? Dala dari ang iban. By the way, ginbuksan gali ka mga quarantine facilities, isolation facilities, aran hamtang sa Pinaginpinan, sa Talubangi, sa Binikwil, kag sa Uringaw. Manang ginbuksan, ti boss, kinapaabot ng iba nagsuboy buksan paginay kaysa nasalinta na, sige boss, ang patigayon nun, nga swab testing. Yari si Public Information Officer Jake Gonzales. Most of these nga cases, no, bulangan related Of course, siguro, nag-spread na lang, and then they have their families. But anyways, ang aton nga lokal nga panguluan sang Kabangkalan, padayon nga nagina contact tracing, and then at this time, may ginasang agaw 120 ang naswab. Ginpangkordon ang ilang mga balay, kag mga not only the houses but mga compounds kung sa diin sila may lain-lain kita nga mga barangay. So inang banking ko lain-lain kag ang iban yara na sa silay healing facility, kag ang iban man ari masamang sa Tabugon healing facility, iban ara man sa Talubang. Hopefully tomorrow kabay pa we're praying kay 120 to ang ginpangswat kag ongoing na siya sa ang aton nga social gatherings to siguro ginakuan nilang executive order pa no. At this time they're on a meeting right now ang aton nga pinangga nga mayor gabi sila subong kabisi because of this incidents naton kadtutugay na pa sa sa Tabugon, no? We have the healing facility sa Tabugon kaya yung iba naton nga mga cases ginsaka dito sa Tabugon, and then ang mga positive natin, and then not only the positive but ang aton nga mga ng close contact, no? Sa positive of families nila kag ang working may mga kita nga mga working upo nila sa empleyado mo, no? May ara kita nga kabahin sa City Hall nga nag-positive. So ang ina nga departamento wala anay, hindi pwede ka transact any business or whatever, no transactions kit. Antes pa Action Boy naggawa ining 25 kabago ang kaso ang kalabanan nagpamulang may ara ng gadaan niya una nga taga-sunod sang Kabangkalan nga nag-positive. So ining mga pila ka mga nagtampong sa Bulangan, pamilya, miyembro Action Boy, sang una nga nag-positive, so close contact sila. Gan swab sila. Dito ulit na balaan, Bulangan gigatuan nila, close contact mato nila ang tabahan nga mga nagtambong sa Bulangan. Ano nga nagdamo Action Boy, ang mga positibo sa COVID-19. Ina-i-action Marlon nga data, Kabangkalan pa lang tikon magsiling kabi nga nagbulang, may bulang dito iya sa Andulawan, sa Banwas ang Ilog, most probably damo na taga Ilog man nga nagtambong sa sining bulang. Yes, ang Banwas ang Ilog subong Action Boy, piho ko nga nagahimo mo subong sang tikang kay ni ban pwedeng nila to ang iban pagit nga residente nga taga-ila nga nakatambong man sa Andulawan nga Bulangan. I-check na lang tinguan tapos nga adlaw man lang nga makakuha man kita sang datos manhalin sa Municipal Health Office sa nga Banwas ang Ilog Action Boy kay ang Kabangkalan subong ikaapat sa may pinagkadamo nga active cases sa focus na nga Negros Occidental ha. Okay. Kaapat sila Action Boy sa nasilanta na is 40 ang pinagkadamo ting San Carlos City, 164 niya ang San Carlos City. Sa Kabugosan naman nga nagkalamatay nagdugang isa sa Bugos nga Negros Occidental nga record kamantik kahapon 229 lang ni ang record subong nag 230 Action Boy may isa nga nagdugang patay. Hindi lamang Kabangkalan City ang naga-lokdo sa mga problema bagod sang gulpiada nga pagdamo sang COVID positive Action Boy kundi pati na ang Banwas ang Tubuso kay Bankaina sang aga si Mayor Richard Hohoco nagpatigayon sang briefing sa pila sa mga residente kag concern nga tawo para sa may barangay Bukang kag banto ya kay Action Boy granular lockdown man ang 5 ka purok sa barangay Bukang, Malinawon, Malipayon, Pag-asa, Tupas, Bagong Silang,
mandamo man sa mga residente nga nagpositibo man sa COVID-19. Ang granular lockdown ting 5 ka purok umpisa April 7 umpisa sa bunga adlaw tuptop April 13. Action Marlon, basi bla buwas makapagigangot ka o try man naton buwas aga. Makapagigangot kita sa kay Governor bala Bong Lacson. Ining bulang ni way ni plano anay nga meanwhile paipauntat anay ini ang mga binulangay kay dayo katanawa bala kadamo sang nagka-positive sa bulangan. Iya sa Suboy laban-laban nga basi malakip na sa natalanlag nga gipagwa kami pagwa Action Boy nga ipagwa nga executive order si Governor Bong Lacson. Sa dara isa ina posible nga i-order niya ang paglimit sa ginatawag nga mass gathering. Magsiling kita bulang may mass gathering. Mass gathering na? Oo. Pwede na labot na kasinggit na nga yes. Ice ko blang singgit na mga way kalo. O tiway na sa pinsar nilang social distancing. Ang pinsar nila magkatao siya sa bulang. I-check na kay ini-action boy boss basi pa lang dugay-dugay kay ginapabot na magani. I-post ini sa official FB page sa Provincial Government of Negros Occidental. Ako na permahan na gitma ni Governor Bong Lacson sa mga hapon sa mga pagwa, posibilidad was may panabagko nga mando ang atong sining gobernador. Ang ka-aksyon nyo, gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hiroboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovea. Amo na ang isa sa masubo man nga balita, 25 ang kaso nga na-record bag-o sa may siyudad sang Kabankalan kag 14 out of the 25 halin iya sa bulangan. Amo na nga silingko ti temporaryo anay niya pauntat ang mga bulang-bulang ako. Namian man ko magtanaw bulang, no? Way mo kuya manok pero namian man ko maglantaw lang. Kay nakulbaan ko na magpusta mo. Anyway, amo ni nga mga lugar, amo ni nga mapagtililipon nga ara gida prone gini siya sa sining kaso sang COVID-19 basta tililipon gani, no? Amo na nga gina-encourage gid ang aton nga mga kaaksyon nga likawan anay ang ginatawag naton nga mass gathering. Nano ning mga mass gathering ti magbulang dara kamuda sa isa ka lugar, gasinggitan kamuda, gagwa ang laway sa imong baba magsinggitan ka. Lakong posibilidad nga linat nanay kamudira kung may ara nga isa nga positive. That is why ini ang record niya 14 nga halin sa bulangan nga nagpositibo, why pa niya magwa ang resulta sa ila naka-close contact. Tidra mismo sa sulod sa bulangan, close contact mo na mga tao da. Ipaidalom ginaya sa contact tracing kag ipaidalom sa swab test, no? Sa siningadaan nga 25 ni kakaso sa siyudad sa Kabankalan, 179 ang close contact inaya. Kulang pa na. Damo pa sang contact trace ang aton dira nga mga health authorities sa may siyudad sang Kabankalan. Gamat-amat man damo ang kaso sa siyudad sang Kabankalan. That is why gina-emphasize ugid from time and again mga kaaksyon nga COVID is real. COVID is real. Ara ang COVID. Wala ya naglayas ang COVID. Ara sa gyapon. Now, kung hindi kita mag-andam, hindi kita mag-observe sa health protocol, dako ang posibilidad nga masaka na lang kita nga masaka, gusto nyo na. Gusto nyo nga mabalik kita sa chimpo to, nga tama ka stricto sang sitwasyon. Gusto nyo mabalik kita sa enhanced community quarantine, nga daw halos-haluson ka makagiho. Gusto nyo na magbalik kita sina. Kung hindi ka mo gusto sina, then we have to cooperate. Kooperasyon lang sa isa kag isa, likaw kita sa mga aktibidades nga may himo resulta sa pagdamo sa aton sinikaso sang COVID-19. Dugay-dugay pa start sa inyo. Ang record sa Western Visayas, again, ang probinsya sang Negros Occidental nagpanguna na naman sa may pinakamadamo nga kaso. Kaya may ara kita 264 confirmed cases as of the latest. Nadugang dugang na ni ang 264. Ang pinaka-latest nga nadugang sa bilog nga Western Visayas, ang pinakataas dira probinsya sang Negros Occidental. Hindi nila uglahog mga kaaksyon.
Why ta kamo ginapahog, why ta kamo ginapakulbaan. Pero reality ang aton nga ginahambal dire, no? In fact, sa latest information naton, presidential age ni Presidente Duterte, may mga PSG bla ang nagahatag security sa aton presidente, 45 sa ila nag-positive sa COVID-19, tihamak mo na. 45 ka makatapos ang PSG, ang amo ni naga-secure sa aton presidente, nagpositibo sa COVID-19. Action firing line. Hindi ka na mahangawa, hindi kasi na makabatsyag sang kahangawa. Ang kaso naton diri sa probinsya, kag syudad sa Bacolod, nagaamat-amat na kadto bala sa punto nga maalarma na kita. If we will not cooperate, kita nga mga pumuluyo, base magbalik kita sa sitwasyon nga ara kita sa ECQ, nga mangin mabudlay ang aton paggiho, way nga daan kwartang gobyerno, Remember, may pa to sang una kay sang nagluntad na may mga SAP pa kita. Kamo kay wala man kami mo. May mga SAP pa, may mga ayuda halin sa gobyerno. Basi bla ko mag-abot ang tsimpo, puto ng gobyerno ta, ma-lockdown pa kita, may paidalom kita sa ECQ, maano na lang kita. Ang mga negosyante na no, nagkakaputo na, kadamo na sang mga nagsilira nga mga negosyo, bangod sang istrikto nga protocol nga ginapatuman, ti wala ta mahimo because ang health ang itagaan sang importansya sa aton sini nga gobyerno. Now, kung hindi kita mag-cooperate sini, basi mabalik kita sinadera, kag basi mamurdoy na lang tabla, mamurdoy na lang kita, kag wala na kita sang mahimo bangod sang istrikto nga protocol ipatuman kung padayon ng pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sa aton pagbalik, iplastar naton sa inyo nanong sitwasyon sa Western Visayas as far as COVID cases is concerned. Magabalik kita diri sa Action Firing Line pagkatapos ang dugang naton nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito.
Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda.
Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon. Firing line. Action Radio Philippines Standard Time, las 8:51. Balik sa ato ni Papagalaga diri sa Action Firing Line. Mga ka-action ining balikan ko anay kay ining kaso bala sang murder nila, 4 ka tawo nga ginpatay, 4 ka miyembro sang pamilya nga ginpatay. Ining si Christian Tulot nga person of interest sang aton kapulisan, may kuan sa gali no taga Concepcion siya no, taga Malagabang, Concepcion, pero I don't know sa aton nga information nga ang iya lang asawa, iya ang taga Concepcion, tingala kita nga ang may asawa gali ni siya nga ari di siya sa siyudad sa Bacolod, taga Tiner no. I-check ko lang sa barangay Malakagang o Malagabang sa Banwa sang Concepcion sa probinsya sang Iloilo.
ang aton barangay kapitan dira kay we are trying bala nga mag-contact sa mga iban nga posible makahatag man sang pila ka mga katagan, pila ka mga impormasyon ang sining person of interest ka nga si Christian Tulot alias Don, no? Pagingutan nato na action andi og dabe sa kay Barangay Captain Mario Bagaforo sang Barangay Malagabang sa probinsya ako na Banwasang Concepcion sa probinsya sang Iloilo, knowing nga ang iya asawa gali taga dira sa may Malagabang, Concepcion, Iloilo. We have with us on the line mga kaaksyon si punong barangay Mario Bagaforo sang Barangay Malagabang. Kap, mayong gabi sa imo dira kapitan. Mayong gabi mang Action Boy kag sa nagapalamati sa Action Radio. Yeah, salamat gid sa imo time kapitan, no. Lipot lang ining si Mario Tulot, may report kita nga baton nga na nakapangasawa ang asawa ko no taga dira sa maya sa imo nga barangay. Yes sir, taga Barangay Malangabang sa Isla Ina sir, sakop sa Concepcion Iloilo. Okay. Inikilala mo ni si Christian Tulot, Kap? Nakilala ko lang yan sir pag pangasawa yan sa Malangabang, pero hindi ko na siya lubos gid nga kilala. Kaya pangasawa yan siya din daw nakapuli siya din sa Malangabang, nagalibod-libod siya sa Iskin Day. No? Iskin Day na ang mga pinato ka bulan. Uli nadula naman siya kay sa Pavia kada sa una ga obra kag sa kada Pavia gina siya. Kay taga Pavia gini si Christian Tulot uldong iya asawa. Sino kang ngalan sa asawa yan ni Kap? Wala ko na sure ka kwandig sa ngalan sa asawa niya, pero ang panawag sila sa barangay namo sa iyang asawa, alias lang mula si Abaw. Si Abaw. Ining na siling nimo nga nagabliga is kindi mo ni si Christian Tulot. Mula sa gabalo-baligan na siya sa una di sa amon iskindi. Personally, Kap, kilala mo ni siya? Anong iya pagkatao sinin? Anong reputasyon niya da? Samtang arat na siya sa imong barangay? Though, ang pagkilala ko sa sir, daw wala ko ideya kay talag sa manan siya gapuri sa amon. Kung oras man ang guro sa iyang adiop, amon na pagpuri adi sa amon. So daw wala gid ako ideya sa iyang personalidad. Kaya gapuri man siya kapakita sa iyang pamilya. Kasi madula naman. Okay. Pero iya nga pamilya, ang asawa niya, arat nagyapon iya sa imo nga barangay? Ari sa Barangay Malangabang. Siya gali iya talagsalan da iya nagapauli, babisita lang da siya tapos madula naman siya. Oo sir. So daw hindi mo siya personal nga kilala, gali Kap, no? Hindi gid kay hindi man siya taga-amon gid mo, nakapangasawa lang da sa Barangay Malangabang. Okay. Why man da sa Kap sa mga record nga nahimo nga mga sala sa barangay samtang yara da siya? Wala man gid siyang wala record siya sa amon, wala nga sa amon barangay anti pagpangasawa ya, nga nakapangasawa siya di. Wala man may na baton nga may mga na reklamo partis na sa iya kay daw ang tinaris na di sa amon matayog na gani tagtuwa ka semana wala naman siya. Okay. Why ka man sang na baton nga report nga sa iban nga lugar abi may mga kaso ni siya or may mga nahimo nga sala? Wala sir, wala man siya may nagaabot sa akon nga mga mensahe nga may reklamo sa iban nga mga lugar nga kung siya magaling. Okay, sige. Kap, salamat din sa imo nga time, Kap. Thank you very much. Thank you for accommodating us. Sir, malabo man salamat sa imo nga panahon nga ganyan kuan sa akon hatag. Sige sir, Kapitan, thank you gid kag mayong gabi dira sa imo. Mayong gabi man sir, mayong gabi man. Sige, mga kaaksyon, Barangay Kapitan Mario Bagaforo sa Barangay Malagabang, Concepcion, Iloilo, nga amo ni ang lugar sang asawa ni Christian Tulot. May asawa gali siya. May asawa nagli si Christian Tulot. Galing kito talagsalan to sa kuno nga pauli. Ining si Abaw. Pag sang didto sa gali yan nagabaligya siya Iskindi. So na panawag nila sa amon si Rapap gali kay sino ko nung si Rapap man gali kay Sherapap gali na sa una titawag namon si Rapap Iskindi gabaligya sa gali, no? So ay gid sa personal nga hindi sa personal nga kilala
ni Kapitan Mario Bagaforo, pangayaw man na siya, tagsama na sa gani, kaya nagapuli tag isa do kasi man ang lawig niya gid nga pag tiner, no? Sige lang, we will try to contact pa kung sino ang aton nga gusto ko at makilala gid si si Christian Tulot nano iya pagkatao bla nano ang reputation niya. Siguro sa Pabiya try taga Pabiya ni sa gali mo, no? Taga Pabiya sa ang Pabiya banwa na Action River, banwa ang Pabiya sa Iloilo. Daw banwa na sa mo, no? Gusto ko tayong balaan kung din siya nga barangay bla. Kaya ang nabalaan ta palang gali ang lugar sang iasawa ining barangay Malagabang sa May Concepcion, Iloilo. Action Firing Line. Alang-alang ng aton sininga panahon, no? Mga bilang kay Maui Cañada Jr., kay Annie Raffles dira sa Tokyo, Japan. Good evening dira sa imo, Annie. Sa iba naton dira nga mga nagamonitor bala Belen Salao, good evening man. Kay Milagros Cesar Alit, kay George Octavio Honota, salamat gid sa 45 stars. Sa kay Jehan Shane Canha, Remigio Bermilio, ang Sulina Filame, Lisa Castellano Parungaw, maayong gabi man, Cielo Arevalo, Lisa Montecastro, kadamo-damo pagid, no? Anyway, pasensya gid kay wala lang gid kita sang panahon, no? Kita liwat buwas kay daw sa Action Firing Line daw kita guro ang mga kilitanay, no? Kay Lago Christie dira sa may G Woodcraft, sa Purok may gugmaon barangay Panukoy, oy kabarangay ko ni Galiya. Maayong gabi dira sa imo kay Bobby Claro, Bendur, primo maayong gabi dira sa imo kay Ma'am Vanessa Mayo. Good evening man. Ba ulang ala nagid ko mga ka-aksyon, no? Gusto ko gid tani nga basahon pang iba naton dire nga mga naga-message. Yvonne Boucher, thank you for the 50 stars. Galing kid daw alang-alang nagid ko sa akon dire nga panahon, no? Kita buwas sa Action Hotline kay matalos kita na temporaryo sa aton makaupdanan na kay daw nag-live anay temporaryo, no? Kay may mga importante siguro nga mga follow up man, ano? So, salamat sa inyo pagupod sa aton diri sa Action Firing Line karon nga adlaw Miyerkules, Abril 7. Ang inyo diralagad Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.